adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa agad. Welcome diri sa pagpangalaga sa bombohanay big time adlaw sa Martes sa petsa 8 sa bulan sa Pebrero sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Martes ikaduha man nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga taga-Balamati diri sa maya syudad sang Bacolod na probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. San ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatutong na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalaga sang Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa San Nueva Media ang atak na subong aga. Sugdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pong sira subong man mga balita sa batagas ang inambang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tuwiko nga mangin sentro sa katanan talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang Department of Environment and Natural Resources may pahanumdum sa mga kandidato ilabi na sa national positions kadungan na sa pagasugod sa campaign period subong Pebrero 8. Kaya sa piyaka sa COVID-19 pandemic banwa mag-kick off na sa mga adlaw ang campaign period para sa mga nagapadalagan sa pagka-presidente, vice-presidente, senador ka mga party list groups. I-check na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. May kang tanan nagyapon sa pagasugod sa campaign period banwa. Siyempre yar ang do's and don'ts diri sa may campaign season atong sining COVID-19 pandemic. Kaga siyempre preparado naman ang ato mga kapolisan na diri sa may Bacolod City sa pagpatuman sang social distancing para sa mga supporters ng mga kandidato. I-check na karon kati siyempre dinamo-damo na mas madamo pa mga supporters sang sasaper sa sangaton nga mga kapolisan na banwa. So, medyo mabulubod laya dere ang pagpatuman sa minimum health protocol ilabi na ining social distancing. I-check na karon sa report with Bombo Gracelyn na Lobaton. Sa mga balita national, tagsasini ka mga kandidato sa pagka-presidente, may mga aktibidad naman kag political rally kadungan na sining pagsugod sa campaign period para sa mga kandidato sa national position subong nga adlaw sang Martes.
Siling din ni President Rodrigo Duterte, nakahanda na siya, nag-impake naman na siya sa Maya Malacanang, kaya nakahanda na nga magabiya sa Maya Presidency. Pero siling sang aton ng Chief Executive Banwa, wala pa siya subong sang pagkasuportahan nga sino man nga presidential candidate. Maglawas lamang suno kay Duterte kung mayara sang compelling reason nga magatulod sa iya nga magsuporta sa muning kandidato sa masunod nga mga binulan. Sa iba na pang mga balita national, ang Department of Justice Banwa nagabantay man sining development sa kaso ni Pastor Apollo Kibuloy agin deklarar na sa Federal Bureau of Investigation bilang wanted. Isa din sa mga ginakonsiderar Banwa ining pag-issue sa hold or sa lookout bulletin bato kasakay Apollo Kibuloy sining kaso nga sex trafficking nga iya nga ginatubang dito sa may Estados Unidos. Nagapagwaman actually there is ang open letter ining babaye nga nag-claim nga siya ang ginabiktima sa ning sex trafficking kag ang suspetsado dere amo ni ang religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy. Sila niya ano nyo kwabe, kumprontahan ninyo ako kay ato siya subong sa bahin sang Amerika. Ipa-explicar na to na karon ng ining proseso sang extradition kung ang isa ka Pilipino ang wanted sa iban ng mga pungsod Banwa, ano kadugay ang ining extradition na process. Kagano abing mataboko ng isa ni kakusado sa luwas nga pungsod mayara man sa kaso nga ginapangatubang diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kay mayara sa nga ginatawag nga provisional arrest and may request sa dapat para diri sa extradition but ano gid man ina siya kadugay binulan lang o kon magalawig pa sa nga pila ka tuig. I-check at na karon mga nakaupo dato na sa nga diskusyon si Attorney Rinicito Novero, isa man sa mga miyembro sa aton nga sangguniang panlungsod diri sa maya syudad sang Bacolod. Sa mga balita international, si French President Emmanuel Macron kag si Russian President Vladimir Putin ang nagasapol dito sa may Moscow, Russia. Ang presidente sang Russia ang nagapanindugan nga dapat hindi na nila pag-deploy agad man ang ining mga unnecessary kuno nga mga tropa dira sa may border sang Ukraine kag Russia. Samtang si US President Joe Biden naman kag ang Chancellor sang Germany ang nagasapol man dito sa may White House kag nagapanindugan na diri si Biden kay hindi sila magpangalangalang maghahimo sa nagakaigong nga tikang kung mayara sang Russia na invasion dito sa Ukraine. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 12 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Kinatunan na sa karon sa Department of Justice ang mga development sa sining kaso ni Pastor Apollo Kibuloy, ang founder sa Kingdom of Jesus Christ, ngayara subong sa wanted list sa Federal Bureau of Investigation sa Estados Unidos. Kagisa dira sa mga kinatunan na Banwa ang ining posibilidad sa pagwa sa immigration na lookout order kung ginawaranta sa mga sirkumstansya. Naibaluan naton ang sa tayuno anyo sa si Kibuloy ang wanted Banwa sa kasong sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy and bulk cash smuggling nga gin-inday ka na sa korte o gin-inday ka na sa korte sa may Amerika sa bulan sa Nobyembre. Subong siling diri sa Department of Justice sila ang magabulig para nga mahitso ang ining posible nga pag-extradite sa kaya Pastor Apollo Kibuloy dito sa may Estados Unidos Banwa.
Batanog man na balak kalawig ang ining extradition na process para kay Kibuloy o kung sino man dara nga Pilipino nga nagapangatubang sa kaso sa luwas sang pungsod Banwa. Because sa mayara sang ginatawag nga provisional arrest or dapat ang mag-request diri ang pungsod pero kung sino sila mag-request. Ano nga mga ahensya sa gobyerno ang pagalabayan na sini kagano ini siya kadugay sinimana binulan o kon magalawig payhan sang isa ka tuig o kon masobra pa gid sa katuig ang ining proseso sang extradition. Sa piyakalinya upo nato ng sila pag-discuss sini sa Attorney Renisito Novero ang ato ng City Councilor dari sa may Bacolod. Attorney, live kita sa Bambaradyo Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa Bilugi Management and Staff ng Bombo Radio. Aha, ang iba na to na mga kotoran para nabi for example kay Pastor Apollo Kibuloy or sino man nadra nga Pilipino nga nagapangatubang sa kaso sa may luwas sang pungsod. Ano gidadri ang proseso, attorney? Sa una kita diri sa arrest because ang Federal Bureau of Investigation nagapagwa na sang pahibalo ang gayara na sa wanted list nila ini nga si Pastor Apollo Kibuloy. Saan o sila pwede makasulod diri, attorney? Well, ang proseso, first of all, we have to check kung may ara kita treaty with the United States of America regarding extradition. And there is a treaty na ratify na sa Senado sa 1996. And then, ang proseso, masugod na dito sa Amerika, for example, sa kaso ni Kibuloy, may kaso kriminal na dito sa gin-file batok sa iya, ang penalty imposable should be more than 1 year imprisonment or mas severe padirabing penalty. And then, if there is a necessity for them na dalhon to sa halin sa Philippines o kadto sa Amerika para maproseso ang ilang prosecution, mahimo na di sila diplomatic request sa Philippines through their diplomatic official. Mayroon na sila dito Department of Foreign Affairs. Ipaagin na nila dito sa ilaman Department of Justice. Then, ang ilan na ang request, isubmit na din nila sa aton Secretary of Foreign Affairs. Kagang aton Secretary of Foreign Affairs, masumiter man sila ang request sa aton Secretary of Justice. Kagang aton Department of Justice, agi sa the Chief State Counsel, muni ang makapot gid sa proseso. Ang himuon sila nila, kung tanaw nila ang dokumento nga may balido nga basihan, then ma-file na sila sa petition for extradition sa Regional Trial Court dito sa Davao. Kay Davao ang residence ni Pastor Kibuloy. Okay. And ang requesting party, in this case, ang United States of America, will have to present convincing evidence. Ang ilang dokumento, ang testigo, na ang kaso is really extraditable offense. Kag dito na ilitis sa RTC, Davao. It will take a period of time. Kag all that they need to do there is prove a probable cause na may extraditable offense si Pastor Kibuloy, disidihan na sa hukuman. Kung ang hukuman nakitaan nga may probable cause, then it will grant the petition for extradition. However, a Pastor Kibuloy can appeal that to the Court of Appeals and it can go all the way to the Supreme Court. It will take a period of time until matapos na finally. Dugay gali, sir. So, lapaw ini siya isa katuig, attorney? Yeah, dapat ang penalty is more than 1 year imprisonment. Okay. Kung mag 1 year below lang ang penalty imposable, hindi na sa considered as extraditable offense. So ining proseso from US State Department pakadto diri sa aton sa Pilipinas, may mga own pagali nga mga trial sa RTC mismo. So may evaluation sang kaso. That is correct. Hindi na siya automatic. Abi naton ma-request ang Estados Unidos, immediately bangod may treaty kita sa ila, igilayon, ihikot na sa atong gobyerno,
para ipalupad dito si Dr. Kibuloy sa Amerika. That is not as simple as that. Maagi na din na sa proseso. It is an stringent process, and the applicant state, in this case the United States of America, will have to prove in court na ang ila petition for extradition is indeed valid and carries with it probable cause for extraditing Pastor Kibuloy to the United States, na dito nila naman na i-prosecute ang offenses diin ginatubang na tubong ni Pastor Kibuloy. Okay. So, attorney, ang proseso from the U.S. State Department to the Department of Foreign Affairs ng Pilipinas and then to the Department of Justice. Sa Department of Justice, attorney, i-evaluate nila, no, kung if it has probable cause to extradite the subject. So, it takes time, it will take time, padara, attorney, sa pag-evaluate sa Department of Justice, or dasigay lang ina siya, attorney? Depende na sa competence, kag kalidad sang aton evaluator sa Department of Justice. Hindi man ginamabudlay I mean, to me, my personal opinion is, ang imuon mo man lang, tanawon mo man lang dokumento, kung bala, authentic na document, kag kung bala, ina nga offense, he carries with it an imprisonment of more than 1 year, and then there is a probable cause that indeed the offense was committed, kag ang akusado possibly guilty and should be tried therefore in the court of law. Okay. Meantime, ang requesting party, Estados Unidos, for example, in this case, can request for a temporary warrant of arrest sa kay Pastor Kibuloy. Do that meantime, samtang assess ang dokumento, pwede may siwan arrest order ang si Pastor Kibuloy. So ang imuon sila sa Department of Justice, if they see that there is a basis for the issuance of arrest, ma-file na sila application sa hukuman for the issuance of an arrest order. Sa RTC sa Davao, no, attorney? Ang requesting party, the United States of America, should prove within 6 months period, should prove to the Department of Justice nga ang ilang petition carries with it indeed legitimate weight for purposes of petition for extradition. But attorney, ano ning ginatawag, we have this provisional arrest. Ano bot silingan sina, sir? Ano liwat mo, Berlin? Provisional arrest by the Federal Bureau of Investigation. Can they do that? Yeah, that is a provisional arrest kay hindi na ang arrest, ang ma-arrest na hindi kaya ng Estados Unidos, kundi kita mismo within our jurisdiction. Ma-apply na di sila, may mo sila pangabay nga kung mahimo para hindi palagyo ang ginaakusar, ma-issue provisional arrest ang Philippine jurisdiction. Pero sa ating Philippine jurisdiction, hukuman lang ang maka-issue sang arrest, hindi ang Department of Justice. So the Department of Justice ma-apply na sa hukuman for the provisional arrest. And if the court sees that the request is indeed grantable, imuha na nila sang dokumento issuing the provisional arrest against Kibuloy. The provisional arrest will be issued, arrest order will be issued by RTC in Davao, attorney. That is correct. Kaya ang may jurisdiction sa iya is the RTC in Davao din sa Agapuyo. Dila siya nagapuyo. So kung may arrest order, pwede maka-file sang bail ang akusado? Correct. Under our Constitution, basta hindi capital offense and the evidence of guilt is not that strong, ang akusado can avail of the right to bail. Kaya pwede siya makapiyansa. Kung mayroon na the decision, attorney, diri ang RTC sa iyang extradition, ma-extradite ina siya dayon, or is this still appealable up to the Supreme Court? Now, depende. Pwede na nila ma-appeal sa Court of Appeals. Pwede man na nila madiretso sa Korte Suprema. Pwede man nga ma-waive niya ang i-appeal. For example, if Pastor Kibuloy believes that he is really that innocent, pagluyag niya padasigon ang
disposition sang iya kaso, then he can waive all the processes and then voluntarily surrender himself to the jurisdiction of the United States of America. Aha. Kag desigo ng kaso. Because Aha. ang kaluluoy sinidi siya kagang yang mga followers. Because as long as the case is not finished, ang general presumption is against him. Correct, correct. So mas Although maayo. we have a constitutional principle of innocence before proven by a competent court, but public perception lain naman niya sa judicial perception. Correct. So, mas maayo kung hindi na mag-appeal, no, attorney, para mas mapadasig actually ang proseso. Yes, ako niya, if he believes nga innocent siya, and these are all trump-up charges, in his behalf and in behalf of his entire followers, I would even say voluntary nga mag-surrender siya and submit himself to the jurisdiction of the U.S. government and expedite the prosecution process, the trial, so he can present himself and prove that he is innocent. Okay. Subong attorney nga wala pa diri sang request ang US State Department through the DFA and pakadto na sa Department of Justice kan Pastor Kibuloy surrender. Wala pa man siyang warrant of arrest nga naglabot diri. Okay. But he can voluntarily surrender. Kaya iyan ay sense of voluntariness. Kaya kabalo naman siya nga may warrant of arrest sa halin dito sa Amerika. And I believe nga posible ini nga warrant of arrest o ini nga kaso is available. So he can voluntarily surrender, put up the bail, hire a lawyer in America, and proceed with the expeditious disposition of his cases. Ang ining mga lawyers niya, attorney, like Attorney Ferdinand Topacio, pwede man ni sila makakadto dito or hindi? Dapat ang lawyer mo is based in the United States. Depende. We have a principle of reciprocity. Pwede. Ini sa California I'm not sure kung may reciprocity. Ang New York may ara, basta UP law graduate ka bala mo and then Ateneo bala. I don't know if that is still applicable today. But ako, I would advise na magkuha sila abogado ng Amerikano kay mga American lawyers sa muna ang may kaalam kagihibalo kag kompetensya na nungod sang ila mismo kasuguan. Ang diri lokal nga mga abogado can assist the American lawyers. So kung atong na-determine na abe sang korte nga ining kaso ni Kibuloy is pwede siya ma-expedite dito, ma-extradite dito, attorney, makadto pa na diri ang US authorities or anong proseso na nadira sa extradition? Well, under our treaty, ang aton pungsod amo ang mapadala dito sa Amerika. Okay. But all expenses anungod sa pag-transit sinisaya pakadto dito sa Amerika should be borne and shouldered by the requesting party. Requesting party. Amo Okay. ang sa sininga kaso mo ang Estados Unidos. Attorney, what if busy Pastor Apollo Kibuloy, mayara siya sang kaso, subong, diri sa Pilipinas? Paano na siya? Because he still needs to attend the sa hearing sa Pilipinas and mayara siya naman kaso dito sa Estados Unidos. Ano naman ang sitwasyon na dira? May mga options. Number one, pwede nga tapusan na ang kaso yung nga ginatubang nga diri sa Philippines. After that, pwede na ma-process ang extradition. Galing madugay na. Kaya kabalo ka naman ang paglitis ng atong diri kaso sa Pilipinas, 5 years, 10 years can still be a very short period of time. It can linger to 20 years. Correct. However, there is another option. Pwede na mahambalan between the two governments, America and the Philippines. Even if there is a pending case confronting Kibuloy in this country, pwede naman balance ang atong duwa ka jurisdiction and then decide nga pwede lang nila na dito mapadala si Pastor Kibuloy sa Amerika and subject him to trial, and then after that, kung matapos na tong kaso, ibalik naman din nila si Pastor Kibuloy and face his case that he is facing in the
charged here in this country. Pero paano ba, sir, kung guilty ang verdict dito sa iya? Then, pwede man naman balang gihapon that he will serve his sentence there. After that, pwede naman siya ibalik diri sa Philippines to face another trial sa mga kaso nga ginaatubang niya diri sa Philippines until the case is disposed of. However, Pastor Kibuloy, sir, is 71 dahil subong. Given abe, ano ganyan, sir, sa may nubo bala, like pila ka tuig, pero kung more than 10 years abe, ang imo nga sentensya, 10 years of imprisonment, pwede pa siya, no, maka-undergo trial diri sa Pilipinas after serving his sentence in the Well, ang US. age, are you referring to the age of Pastor Kibuloy? Yes, yes, sir. Ang age, hindi man na exempting eh. Okay. Pwede man na sa gihapon masigi-sigi. Ang pwede man na gihapon masigi ang iya kaso, wala sa payan nga 70, 80, 90 anyos siya. Although, it can provide a mitigating effect, like pwede man makahatag sa iya sang executive clemency, bango siyang iya edad, but it does not exempt him from trial. It does not stop the case against him because of his age. Kung ang verdict, sir, saya guilty dito sa US, for example, may kaso siya diri nagpasugot ang Pilipinas kasi gaunahon niya yung trial dira sa US, pero guilty ang verdict ka dito sa iya. Pwede na siya ma-request nga mabalik siya diri sa Pilipinas for the trial sa iyang another case, and then before niya serbihan ang sentensya, or hindi pwede? Pwede man na gihapon. Pwede. That is still subject to that diplomatic conversation of two jurisdictions. In Okay. this case, the jurisdiction of the United States of America and our own jurisdiction. Anong mga agency involved dira, sir, sa diplomatic conversation? Sa diplomatic conversation, it will be the Department of Foreign Affairs from our country, kag ang ilaman dito nga technical equivalent, Department of Foreign Affairs dito sa Amerika. The Okay. Department of Justice will be the active assisting agency. Sir, kundi mayaraya wanted list ang Federal Bureau of Investigation, why ni nagakahulugan niya, no, nga may arrest order ang FBI, but it was the court since nga he was indicted in November 2021. Ang arrest order sa Amerika is implementable only within the American jurisdiction. Okay. Kung ang gina-arrestar sa guwa na sang ila jurisdiction, amo na nga nagapaagi sila sang ginatawag extradition. Okay. Kaya ang ila arestohon ari sa Pilipinas, so ang gapangabay sila sa Philippine government na asistihan sila nga ma-aresto si Pastor Kibuloy kag madala dito sa ila jurisdiction for purposes of trial. The moment the Philippine government does not cooperate, hindi na nila ma-implementar ang ilang arrest order kay Pastor Kibuloy within the Philippine jurisdiction. Okay. Pero, ini siya, sir, sa imo abi personal lang yan nga pag-estimate. Ano ini siya kalawig nga proseso? Depende ni Bombo Erlin kung ano kadasig, kag ano kaseryoso, ano kapursigido ang applicant, kag ang aton assisting agency. But como first instance, I mean, this is a very delicate and sensitive case. Correct. It can be expedited. Pwede nila mapadasig. This can be finished in 1 year, in 2 years. Depende na sa ila pagiho. Okay. Sige. So, attorney, thank you gid sa sining paghatagan nimo asang time diri sa amon. At least naklaruhan ni kita subong because ti syempre pag-intindi ta, ang FBI pwede lang niya makasulod diri sa aton pungsod to arrest Kibuloy, but hindi na amo na gali ang kaso. Ang maaresto gali sir kay Kibuloy, PNP, no? Pwede man NBI. Kung tapos na to sa court. Ang arrest order ni Pastor Kibuloy should come from the Philippine court if for him to be validly arrested. Ang arrest order sa Amerika will only be the basis for the application of petition for extradition against him. Okay.
Sige. So, bantayan din natin because siguro minimum 1 year, sir, no? Ang kalawigon sang proseso. So, depende na sa ila. Kabay pang magdasig, agad, because it will work both ways. Eh. It will work in favor of the American government if they believe that they were offended. It will work also in favor of Pastor Kibuloy and his set if he is later on proved innocent of the charge. With this, Attorney Novero, sir, thank you guys sa time ni mo diri sa amon sa Bawang Radyo Bacolod. Damayong aga, Counselor. Mayangaga, and may God continue to protect us against COVID-19. God bless. Okay. Madamang salamat kay Attorney Renisito Novero. Ang isa man sa mga miyembro sa ato na sa gunyang panlungsod diri sa Maya Syudad sa Bacolod. Parang mamatagan naton sang klaro bala sa aton nga mga kotoran na ano ni ang proseso sa sining pag-extradite sa kay Pastor Apollo Kibuloy nga mayara sang kaso nga ginapangatubang dito sa Maya Estados Unidos bangod sining sex trafficking banwa and then sex trafficking by force, fraud and coercion and sex trafficking of children. Because santo man na diri sa akusasyon sang mga nagreklamo iba na gani diri mga minor sa pabala and then ginapasulod dito sa may Amerika para nga maghatag diri sang sexual favor sa kaya Kibuloy. Una-una dati syempre maserbe ka na dira sa iya kaga sa iba na pang leader sang simbahan and at the same time matagal sang massage pero mayra sang night duty nga ginahatag ining mga ginapasulod na abirido pero ini sila nagagamit lang man sang peke nga mga visa bala. Di man nato na be matungkad ako na no dari ang connection ni Pastor Apollo Kibuloy. However, tamo ni ang mga akusasyon. At the same time, sex trafficking by force, fraud, and coercion, and conspiracy, and bulk cash smuggling. Dako nga dolyar or kantidad sang dolyar ang ginapasulod dito. So, kung mayara na sa ginbutang si Kibuloy sa wanted list sa Federal Bureau of Investigation, ini ang hugna na parang mapahibalo ang pungsod kung sa din siya nag-aistar nga buligan sila sa pag-extradite o kung pagdala dito sa kay Kibuloy para nga matubangan niya ang trial sang iyang kaso. So magahingyo sa request ang US State Department Banwa ipadala ini siya diri sa aton sa may Department of Foreign Affairs. Okay? From US State Department ipadala sa may Department of Foreign Affairs ng Pilipinas ang ining request ang ipadala naman sa Department of Justice sa Department of Foreign Affairs ng Pilipinas sa Department of Justice. I-check na siya dira sang DOJ kung mayara sang probable cause. May rason, may mabugat nga rason kung nga ang iga-extradite si Kibuloy padulong dito sa Amerika. And then, since nga si Kibuloy yan nabasa sa Davao, ang pag-evaluate sa nga kaso, ang katungdanan na ipasa sa Department of Justice sa Korte o kung sa Regional Trial Court nga nabasa sa Davao. Kasi pwede man na dirang makapiyansa si Kibuloy kung gusto niya ganyan. Kasi siyempre, damo man siya kasarang mo. No? Damo man na siya, may kasarang man siya nga magpiyansa. And then, i-check naman sa Regional Trial Court kung mayara sang probable cause o kung kabang dako mabugatan sa nga rason nga i-extradite si Kibuloy dito padulong na sa Estados Unidos. And amo na ni kung mayara na dira sang probable cause banwa upon evaluation of the case si Kibuloy i-extradite dito ang Pilipinas magapadala dito sa iya at the expense of the United States government. Because temo na nakabotang sa aton nga extradition treaty. Extradition treaty between the Philippines and the United States of America.
So dito na ang trial sa kaso ni Kibuloy. Tiyang iba na sining, madamo man nga mga abogado na siling, including Attorney Novero, nga mas mayo kung ang lawyers, mga abogado ni Kibuloy, dito mismo halin sa bahin sa Amerika. Kaya siyempre sila mas nakasaulo dito. Sila nakasaulo sa mga proseso para na sang makita ninyo bala sa mga naglain-lain ng mga pelikula ilabi na ko na krimen na naobra sa nga kliyente. Nabo na sila sa mga gina-request and may iba na pa nga mga proseso nga ang mas nakasaulo ang mga abogado mismo nga to dito sa bahin sa Estados Unidos. For example, may kaso dari si Kibuloy sa aton sa Pilipinas. Ang gobyerno sa Pilipinas, we will have this diplomatic conversation na ginatawag. Diplomatic conversation nga magaistoryahanay ang Pilipinas sa Amerika na kung pwede ti diri labian ay sa amon una ang trial. O kung pwede man nga ipahulam sang Pilipinas si Kibuloy, padala naton siya dito, matubang niya dito ang trial, and then hasta na sa promulgation sang kaso. Kung mapamatbatan nga guilty si Kibuloy dito, pwede nga masiling ang Pilipinas, sige dira lang siya na maserbe siya sa iya nga sentensya dira sa inyo, and then mabalik naman siya dira sa Pilipinas. Or pwede man nga kung guilty ang desisyon sang korte kay Kibuloy dito sa US, mahingyo naman ang Pilipinas, ibalik nyo anay siya dira sa amon para nga mayara sa nga trial sa another niya naman nga kaso. Okay, so mo ng proseso. Timang estimated sinaguro ni Maganuboy sa katuig before ma-extradite si Pastor Apollo Kibuloy padulong na sa Amerika para sa pag-atubang sa nga trial sa iyang nga kaso. 40 minutos sa nakaligad sa takna nga sa 8 sa aga. Pagabalikan nato na diri sa Bambuhanay Big Time. So good na sa campaign period subong adlaw. Aton nga pag-istoryahan diri sa aton nga palatuntunan. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bumbo. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific 46 minutos na nakanigada sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bambuhanay big time. Sa buong adlaw, Pebrero 8, nagsugod na ang campaign period para sa mga nagpadalagan sa national positions. Halin na sa pagka-presidente, vice-presidente, kag mga senador at the same time sa mga nagapadalagan sa or mga party list groups. Sa piyaka sa COVID-19 pandemic, kag syempre padayon lang diri ang panumdum sang COMELEC sa aton nga poll body banwa nga sundo ng mga do's and don'ts sa pagsugod sang campaign period. Kahit syempre iba na diri mayara na sang mga pagproklamar bala o pinaagi sa may mga rally. Sako na din manadra nga mga LGU ay banadre tiyara gede sa hometown na nila o kon sa ilang mga bailiwick ang ining pag-alonsyar sang ilang kampanya para sa 2022 elections. Siyempre, kung din nadara nga lugar,
ang ginalantawang amon ni ang makatipon sang mas madamo sa mga supporters. Di syempre mo ginang pagapilion sang mga kandidato. We have Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao, and Panfilo Ping Lacson. At at the same time, si Mayor Isko Moreno, kagang labor leader nga si Leody de Guzman. Ang kalabanan na dring nga mga presidential aspirant mayara sang proklamasyon sa first day sang campaign period sa ilatag sa mga baluarte. Para nagid lamang sa kaya Manila Mayor Isko Moreno, magapatigayon sa proclamation rally sa Kartilya ng Katipunan. Senador Panfilo Lacson ayara sa may imo sa grandstand sa Cavite. Senador Manny Pacquiao sa General Santos City. Ag Vice President Leni Robredo sa may Plaza Quezon sa Naga City. Si Labor Leader Leody de Guzman naman ang magamarka sang una nga adlaw sang iyang kampanya sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Former Senador Ferdinand Bongbong Marcos magapatigayon isang proclamation rally sa may Philippine Arena sa Bulacan. Amo nang pinakadakong arena sa Pilipinas. While presidential aspirant Jose Montemayor Jr. ang magapatigayon man sa ilang event dito sa may syudad sang Pasay. Unlike diri sa iban nga mga kandidato, si presidential aspirant Ernesto Abella ang magalunsyar sa iyang kampanya sa Maya Dasmariñas sa Cavite. Sunod na lang iba na sa mga lugar nga pagabisitahan nila. Ito siyempre mga presidential aspirants ngani pag-aupdan sa ilang mga respective nga mga running mates. Other presidential aspirants, manabala mo, damo ni sila mo, hindi lang anom nga mga nagsabak, nagligal bala sa debate. Norberto Gonzales, kag Faisal Mangundato, ang ginahulata diri kung sa rin nagidbala ang ilang proclamation rally. Aside from the presidential and vice presidential hopefuls, ang mga aspirants nga tuyo nga magbalik sa Senado o kung ma-maintain nila ang ilang Senate seat, di allowed naman nga magasugod na sa ilang mga respective campaign. Because ang kampanya ang paraya sa local nga mga kandidato ti magasugod pa ya sa Marso 9. Ang kampanya naman o kanang campaign period naman para sa mga national candidates subong ya nga Pebrero 8 ang pagsugod. Siyempre, nagapanumduman diri ang Commission on Elections sa publiko kag remind sa mga kandidato sa resolution sang poll body nga nagapatuman sang limitation sa in-person campaigning bangod sa pamahog sang COVID-19 banwa. Ang campaign materials nga printed dapat nga nagasunod sa Fair Election Act regulations as to the size and location sang posting. Ang COMELEC Resolution number 10732 nagasiling nga sa Section 14 sang sining resolution, following activities are strictly prohibited during in-person campaign in all alert level category levels. Hindi pwede mag-handshake, hindi pwede maghakos, hindi pwede maghalok, hindi pwede ang arm in any action that involves physical contact among the candidate sa ilang companion kag sa publiko. Pagpa-selfie, pag-selfie, pag-picture, o kung iban pa nga mga similar activities that require close proximity between the candidate kag sa ilang mga companion kag sa publiko. Hindi na siya malipo naman ni Garbanwa nga mo na gid na ang naanaran. Ang question sa mong kung ninigid man bala ma-implementar. Ang pag-distribute sang food and drink and all other goods or items hindi man pwede pagsulod sa private dwelling
during house-to-house campaigning, dara lang kamo sa gwa, hindi man pwede makapangamusta. Even with the express permission ng homeowner, hindi pwede bisan pasugtan na pa kamo. Crowding or allowing crowds that violate minimum health public health standards around the candidate o kung sa iyang mga upod banwa. Okay? So, hindi ina siya pwede. Ang first activities naman nga nabutang diri sa may section 14 ang ginadumilian man sa meeting di avance. Kay naga-impose diri ang COMELEC sang restriction sa motorcade since only candidates, campaign leaders, and supporters belonging to the same household would be allowed to be in the same vehicle. Hindi pwede nga maiban ka mo dira nga upod. Ang motorcades naman sa mga lugar ngayon sa alert level 1 to 4 should not have stopovers. Hindi pwede ka pondo-pondo, layover, and other similar stoppages for the conduct of other election campaign activities. So kung naga-motorcade, dire-diretso lang gid kung diin makadto. Hindi pwede nga nagapundo-pundo na dira kay mga musta patoya sige kandidato kung namong paniya nga politiko. Okay? So sa idalom o kung magbatigayon sa mga motorcade, hindi pwede mag-handshake, magpangamusta, maghakos, maghalok, and then naga-uyatay. Kag pagkuha sang selfie, mga photograph, iban pa nga mga similar activities that require close proximity between the candidate kag sa ilang nga mga upod kag sa publiko. Kag hindi man pwede nga makadistribute sang pagkaon kag ilimnon kag iban pa nga mga goods or items. Actually, ginainganyo diri sang COMELEC nga dapat magpanawagan man diri ang mga kandidato bala sa ila ginangatag sa ka mga supporters. Patay isa diri ka panumduman ang Department of Environment and Natural Resources para sa mga kandidato nga ang inyo nga mga posters ibutang ninyo parehog sa mga designated langged nga mga lugar. Kita nyo ning sa ato na Facebook live, especially diri para sa mga national nga mga kandidato. Pangakaso nini dapat sang COMELEC banwa. Kay kadalansang ninyo sa mga puno sang kahoy, sa mga poste sang kuryente, ginapamutang nga dira, hindi ina siya pwede. Because nga mayara na gid lamang sang na-designar nga lugar, ang COMELEC nga dira ninyo ibutang ang inyong nga mga campaign posters. Sa piyaka linya, ang aton na Penro, dari sa Mayo Negros, sinantamir dari sa statement sa liwata, panumdom para sa mga kandidato o sa mga supporters nga nagapamutang dira sa mga election materials. Bombo Franz Underwargo sa report. Kamen. More sa nagahilapit ni nga piniliay, no? Kag nagasugod na mismo ang pila ni ka mga national, no, nga mga campaigns o kung pagpangampanya mo may pila diri ka mga ahensya sa gobyerno nga hindi nga nag-remind hindi atali kung Berlin makapag nga paskel dira o makapag pang-topic dira sa ilan ibig nga mga campaign posters dira mo Berlin no kung mga mga campaign materials sa sining election. Mo Berlin din nato man mismo no ginkuan sa nadugang impormasyon gisa pa na mo Berlin awareness naman sa mga politiko o kung sa gusto magpapili sa sinigang hilapit nga election mo Berlin. So sa bayan mismo sang pagpanapik bala o kung pagpamutan grabe sa mga campaign materials, may mga nasaan ni mo Berlin nga mga lagi no nga mag-controller o kung mag-regulate sa pila ni mga pagpanapik bala no kay because ang COMELEC no kaupo sa pila ni mga ahensya sa gobyerno na may ginatawag sa Bombo Early na off-plan backlash no. Abo silingon sina sa off-plan backlash mga hindi pala pwede nga lugar nga gitpangbutangan sa mga campaign posters sa mga campaign material. So gini nga mga ahensya sa gobyerno, especially sa PNP, AFP, mga DPWH kada mismo ang DNR, sila na mismo Bombo Early ang gideputize mo para magpangkakas o kung magpangbaklas sa mga siniling mga campaign material. So, dari mo Berlin sa bahay mismo sa DNR, no? Sa ilan ng jurisdiction, may ginasunod sa Berlin ng mga Republic Acts mo, no? May mga layinis ang ginaregulate mo Berlin na tuhod sa amunibing ng mga pagsunundan, no? Especially sa mga pagpanapik sa mga campaign posters. Isa dari mo Berlin, no? Ang nasiligri bilang nasaan sa Republic Act number 9006,
o kung Fair Election Act Bombo Orly, no, nga nagasiling dire sa Section 9, no, sa Republic Act 9006, nagasiling dire nga posting of campaign materials may authorized Bombo Orly sa mga nagatindog, grabe nga mga common posters, especially sa mga area, no, public places, especially sa plaza, market o kung mga merkado, barangay centers, kag sila pag Bombo Orly, hindi nga masiling nato, hindi nga for public places, kibala. So, amo na Bombo Orly ang mga dugang, ang mga pagsulundan o kung mga lagi na may mga regulations when comes sa pagpanapik o kung pagpangpaskil ka na salining ng mga campaign posters. Kada diritan Bombo Orly, no, kaya nga gusto man ipabutyag sa sila ka mga hensya sa gobyerno in related sa election, kinanglan kita Bombo Orly ang observance plus ang free, orderly, honest, peaceful, kag credible election Bombo Orly, especially sa ang publiko dati kina-remind man sa nga mag-refrain bala from posting election ads, especially sa mga kapunuan kag sa pila diri ka mga mga tanong dira Bombo Orly, no, nga mismo nga regulate man mismo sang lagi o kung sang gobyerno. Kag dugang pa diri Bombo Orly, way labot dira sa Republic Act 9006 ang Comelec Resolution number 10730 Bombo Orly, ang IRR of RA 9006 Bombo Orly sa Section 21 niya, no, in no instance shall an election officer designate as common poster areas bisan ano nga puno, tanom, mga shrubs dira Bombo Orly located sa mga public roads, plazas, parks, school premises, kag mismo sa pila pag mga public grounds. Kaya nagabayunin na Bombo Orly sa Republic Act number 3571, no, sa DNR nga nagasiling na Bombo Orly nga bawal inablas, no, sa pagpang-usod na bala Bombo Orly sa mga puno o kung pa maapektuhan ang mga kapunuan o kung mga tanong dira because, no, sa pagprotekta, no, sa kabuning nga layi ang RA 3571, no, nga bawal gina Bombo Orly na pagpangpoksi isang bulak o kung pagpang-utod sang sanga o kung pagpang-utod sa mga kapunuan nga wala sang pahanugot man sang government agency, no, o kung sang gobyerno. Kaya may mga pangatubangon sa Bombo Orly nga mga violations o kung mga sanctions, no. So nagsiling diri sa aton ang Penro head, no, nga si Sir Edgardo Rostata Bombo Orly regarding grabe sa mga campaign posters nga pangpilit o kini panglansang grabe sa mga lawas ang puno. So dapat Bombo Orly may regulated ina sa pila ka mga laing nga na-mention natin to kaina. Because nga subong ni nga campaign period, ang budlay di daan Bombo Orly hindi nato ni mabantayan ang iban nga mga area. May mga supporters o kung may mga personnel ang isa ka partido nga ginasugo grabe nga pangbutang sa mga campaign paraphernalia, no, para makita grabe ang si amune mga padalagan grabe bilang presidente, vice presidente, senador, mayor o kung vice alcalde man sa Bombo Orly, no. Amo nang hindi mabantayan, no, kay basic ang iba dati biskande lang yung makapangpaskil without wala any knowing Bombo Orly. Kaya wala gid sila na brief nga amo nang mga lugar hindi ta pwede ka pangbutang sa mga campaign na materials. Kaya mismo ang DNR Bombo Orly, no, kung nadumduman to naton nga may mga designated areas na sila nga dira nadatanan pangbutang o kung pangtapik ang mga campaign materials para mahagan-hagan bala Bombo Orly ang nasiling ni nga damage when comes sa environment, no, kag mismo sa mga kapunuan. So no, mismo sa kay Sir Rostata, no, kag duga pag mismo ni Sir Rostata Bombo Orly nga kinanglan gid ang participation, no, sa mga parties, both parties, no, mapa kontrapartido madaakon na nagaugyo madaling nga partido, no, nga mag-atubang gid mismo sa natungdan nga hensya sa gobyerno amo ning DNR, no. Kaya may mga pagsapol sa Bombo Orly o kung mga meetings bala natuoy sa amo ning nga mga gina-remind gid, no, mismo sa gobyerno nga hindi kita magpinagusto lang bitang paskil o kung panglansang dira sang sini nga mga campaign materials. Di ko makita diri dana po sa Bombo Orly, no. Grabe diri subok sa Bacolod kay do kadamo gid sang mga campaign posters nga do nag-amat-amat na sila damo, no. Doon nagdamo bisan di ka na magbalik kay Bombo Orly, no, may mga makitaan man naton nga naka-violate man, no, nga may mga pila ka mga magapapili nga nabutang dabi sa puno na lansang drabing ilan nga mga tsura dara sa ilan nga mga posters, no. So dapat isa ina sa mga may potential nga pagkakakson, no, sang Department of Environment and Natural Resources Bombo Orly. Pero saan gid sila mangkakas, Bombo France? Actually, Bombo Orly, no, gin-usisa na natin si Sir Rostata. Subong duay tagit sila Bombo Orly sang exact date gid, no.
Kaya ginahulat man na naton Bomberlin kay basi bla kung magsugod mas labi sa uplan baklas, basi kita blang maka-cover man bisang ilan nga mga pagpangbaklas trabla sa mga campaign posters o kung campaign materials no sa sining nga nagahilapit ng eleksyon no pat hindi pa gid finalize ni Pedro Head na Sir Tata Bomberlin kung saan no ginang exact date. But may mga preparasyon sila actually no together with the DPWH. Nami sila pagid i-announce ginila bala kung sino nga kandidato may pinakamadamo dira nga mga Correct. posters ginbutang nila sa mga puno sang kahoy. Kaya Yes. para may baluan Correct, sa mga Bomberlin. botante, ini gani nga kandidato, may sa mga supporters ini gani mambalan nga sundo ng layi. Correct it. Abo kinabla Bomberlin kay kulang pala sa ginatawag nga pag-brief pala no. O kung ba ito doan trapi sang mga eksakto trapi nga pamaagi sa pagpangkapik na ako pagpamutang sa siniping nga mga campaign material no sa mga areas nga hindi dapat no pag ano naton bala kulang sila sa pag-utilize man bisang personnel nila trapi nga tunduan bala no kung paano ni kung di ni ibutang kay kung sino man mismo sa DNR Bomberlin ano sila no ginabantayan kag sa mention ko sa nagligad ni Ian Sarostata may mga pangalan man silang gina-note bala sa tinalikdan tong mga elections Bomberlin no nga kung sino ang may pinakamadamo violations sa isa pa na Bomberlin kabalo kita nga mga mostly made of plastic sa daan ang mga posters dira nila no ano pa na daan ang which is bala madugay ina siya madunot bala kung hindi na ginagani madunot Bomberlin unlike sa una nga mga campaign period nga madumduman na itong Bomberlin nga mga papel lang ito ginapangluhan lang no no ginapangtapik lang sa kundindiin isubong daan do kalabanan na Bomberlin do mga tarps na kagisa palatik kalagpat ng iban no may mga sizes pa na daan nga natalana nga for the specific git bala nga kalaparon kung kinakuon sana siling nga mga campaign material. So nagsiling mismo si Sarostata na ano Bomberlin nga ang amo na din nga mga posters no actually sila ya for pangkakasan sila ya mo no especially sa mga affected nga mga area so kung sa palibot na nga nagalapas na dabi sa ilan nga mga pagsulundan no but gin-mention man mismo ni Sarostata kung tanawon niya Bomberlin especially sa matama na kalagpad ng mga campaign posters isa man ina ang maka-affect sa palibot no kay kung tama nakalapad Bomberlin di ba si kuno sa magkalatabo may mga tanong dira o kung mga puno dating maapektuhan madaping pagtubo no o kung ang ilan dating nga mga ang ilan nga process na dating sa ilan dating nga pagtubo sa muniting ng mga puno, no? So kung tamaan ka mga kalapad sa mga campaign posters, maapektuhan dira ang pagpangabuhi madalas sa mga kasapatan ng gagmay o kung ng mga puno o kung mga tanong da Bomberlin ng mga gagmay, no? So gari-remind mismo sa Sarostata nga not for the sake lang gid bala sa ilan nga mga personal landing nga mga tinutuyo sa mga sinibing nga mga politiko o mga aspirants dira no dapat Bomberlin sunod sa DNR ulik doon mananay nila ang palibot kung pwede din mabutangan o kung hindi no kaya nag-remind yan ng DNR na may specific areas mo no nga kung dira lang sila mismo pwede makabutang o kung makapangpili sa ilan nga mga campaign materials Bomberlin. Okay. Yes, Bomberlin, may pahayag diri sa ato, no? Ang Pedro Head, no? Nga si Mr. Edgardo Rostata. Subunyati, we have to we have to comply with the para may kumalik resolution tapos inang designating areas for common posters. May Republic Act kita nga naga-prohibit ng damaging of trees along public places. PD 953. Actually, we have to coordinate with the LGUs, no, and the COMELEC, especially on implementations ng ilang mga policy, no. Okay. Mga joint activities, no, sa pag implement sina, especially ng mga public places, sa mga local government units. And of course, usually ginahimo natin sila, kita, no? Meeting with the Commission on Elections, tapos mabalaan natin ng mga areas ng mga common posters, no? And of course, may tendency nga may mga forum sa mga
ano ganit ni sa mga partido. No? Dapat ipabalon sila sa amo ng existing policy. Ano yung ikaukod yung pag-idiban ng mga government agencies when it comes sa masaliniming Operation Backlaser? Of course, aton nga Philippine National Police, no? Aton nga mga probably ang sa una mga kumilik, aton mga barangay captains, no? Aton nga mga ano na, kita na sa Bacolod, ka-comply man sila, no? Dahil ako ang mga, ano na, ang pagbago, no? Since 2016, 2019, yung mga elections, no? Comply man sila, unlike isa makita mo along the highway, no? Way isang gabantay bila, o way isang nagalantaw, especially sa mga common mga kahoy gusto lang siya patapik, no? So amo na mga areas kasi ang may instruction man sa no, sa halin sa Manila, we have to comply with and coordinate with other agencies sa pag-implement sining pagkakasi ng mga posters, no? Especially sa non-common poster. Ang kumilig sila may mga design or mga standards amo ni kadako amo lang ni kalapad, no? Especially sa mga designated areas siguro nila. Okay. Kami wala kami nag-regulate sa campaign paraphernalia. Siyempre may kumakita natin dapat operasyon na natin sa atong sa mga senros, sa mga different field offices natin. Kag time ni iningin remind mo ako no, para makahatag naman ako instruction sa aton ng mga field officials to look into this, no? Of course, start na sa campaign period. Kabahin man siguro ang bombo sa pagpalabot sa mga hindi nagkadapat kag nagkabagay ng mga bunuhaton sa isa ka partido when it comes to pagbutang sa mga posters, no? Mga ilang campaign materials. Okay. Siyempre, no, una nga daan ang mga tarpaulins, no? Siyempre basura na siya, no? So, doon ba mga sang nagbigay yung mga elections, may panipon man sila, no? Ginahimo nila ng mga bags, no? Ginagamit nila sa iban. So, amo ni guro ang isa kadamo sang although yung tipon mo siya, pero gina-coordinate natin sa LGUs kundi nilang ginadala ang basura kita natin nahagan-hagan na gidman, no? When it comes to posting or mailing sa mga campaign materials kung sa una nga wala pa isang policy nagabantay sila. Okay. Nakita ta sa Sandre lapit sa amon, no? Sa Granada, sa Estepania, nakita mo mga dagko mga kahoy sa una puno ginasansan, no? Sa mga pastors, pero na-notice natin previous mga elections daway na gitna. May ara laka pero hindi silingan tama ka kita ko sa iban siguro wala man patapikon sa patapik. Kita natin sila na mga common poster area kapati indog sila sang poste. May sarili silang kawayan or nabutangan tapos sinapatapik dira, no? Tapos pagtapos ang eleksyon kadali man lang kung panipon nila, no? Especially kung mandated man ang mga LGUs to clean up, no? To make beautiful naman sa ilang mga areas. Okay, Mamo Franz. Berlin, no? So mo to ang sa dugang mismo nga payag sa Penrohead, no, nga si Sir Ricardo Rostata sa DNR Berlin. Natuhoy ni sa mga campaign materials. Sa may pamphlets, leaflets, cards, mga stickers, bala. Kagiban pa nga mga written or printed materials, hindi dapat maglapaw sa 8 1/2 inches in width and 14 inches in length sa Bamo Andrew.
ang Correct. cloth, paper, or cardboard posters, whether framed or posted, dapat mayroon sila sa area not exceeding 2 feet by 3 feet, except at the site and on the occasion of a public meeting or rally or sa pag-anunsyar sang holding sang meeting or rally. Streamers hindi dapat maglapaw sa 3 feet by 8 feet in size, allowed in siya, provided ang inyong mga streamer iga-display 5 days before the date of the meeting or rally, kagakaso naman nila 24 hours pagkatapos sang meeting or rally. So, mula na dapat kadako, no, ang mga gamito nila, Bombo Andro. Yes, correct. Amugid mo, Merlin, kay makita naman natin sa buong bala, especially rin sa Medalang Lacson, kung ihubado ni Bomberlin, naman kalapag yung mga campaign o kung mga itsura, trabi sang ako sa mga posters, trabi nga may mga itsura sa politiko, pilaguro kabalay yung matabunan sino yung Bomberlin sang kalaparon, dira. No, do ka namo, naging subong, no? Bisan di ka magbalikid, masiling man naton tuod kung ang iba natong makuturan do kabalog kung makabalog nang bisang laying na tawag pala especially sa regulation sa sizes sa mga campaign posters di matumoy gid nilang may nagpayular gid Bomberlin nga politiko no kung aspirant sa sining nga election. Well, araman mismo ang pila ka mga government agencies no nga mag pahagan-hagan man ri Bomberlin no kaya siguro within this week Bomberlin possible na no nga magasugod man ang DNR when comes sa upland baklas na sining nga mga illegal nga mga campaign posters Bomberlin. Okay, so kabaya pang pagasundon na ini because din na makita nga dahil sa mga botante kung ano ang pagrespeto balasang kandidato sa mga layin naton, Bamuandro. Ngayon di pwede makabutang sila dira sa mga puno sang kahoy, poste sang kuryente, pero sa designated area lang gid. Correct. Amo gid Bomberlin kay isa pa pero makaganhagan man bilang linakta sa palibot bala no. Ang dako naman nga pamangkot Bomberlin after sang eleksyon ang basura naman ni ang concern sang Department of Environment and Natural Resources. Kaya pamangkot dira kung ma-recycle pa ni o kung hindi no kay but pilagi guro Bomberlin ka percent guro ang mahambal nato binggan do hindi kit magamit kay after that ito ginapang pilak na lang na mo no ginapang haboy na lang na dayon di na ina magamit pa so dugang naman na Bomberlin nga basura diri sa aton nga palibot especially diri sa syudad sa Bacolod so dapat sa mga environmental nga may mga ano man Bomberlin mga concerns man bala sa environment dapat mag-ano man na sila no intervene man sila kung paano sila ma-regulate ang nasilang libing ng mga basura especially sa mga resulta ni sa mga campaign posters o campaign paraphernalia sa Bomberlin. Dapat ang responsibility dira-dira na sa mga kandidato o sa mga supporters. Hindi na bala pag sundon sang taga-DNR o COMELEC Bombo Andrew. Dapat sa ilan na lang ang responsibilidad. Kaya nga sila man na nagpa-print sina ang layi nagasiling hindi sila dira pwede. Ti kun ibutang man nila dira gyapon ginatagan nila sang dugang pagyad nga palasaanon ang ini mga ahensya sang gobyerno nga dapat magatuto kanina sila sa ila tagsa ka mga trabaho Bombo France. Hindi nga mo maling sunod dira kung sino man to nagbutang dira sa may puno sang kahoy hala mo man to nga kakas. Correct mo Merlin ang ilay ang mga nabilin dati may masunod dit pala no tigaling pala bisan sa ilan na lang Bomberlin di man siga batsaganay na lang kayang kadaysa man sila Bomberlin may mga trabaho man so para maganhagan ang problema man sa basura subong so dapat tun-an man nila no kung may makabulig man sa palibot o kung malain man nga resulta ang country Bomberlin kay subong ka damo gid mo no subong palandaan butang na lang gid nila sa mga designated area kay nagastuhan naman ni nila Bombo France mo ikanugon lang kon pangbaklason lang ini imbes nga makita abi sila dira. Oo, gid Bomberlin kay subong palandaan kung naobserbahan mo bala kung makalibot sa pila ka mga corners sa syudad Bomberlin wala pa campaign period for the local bala. Di national pala subong. Ting local yung Bomberlin may mga nagkalaguba na mo no. Mga nagkalakakas, nagkaladagdag na.
So ti mag-lawit pa daan po Berlin. So basi madugangan pag ina, no? So mga daan to dati prano pang iba daan yung nagpangpaskila da. Isubong nagkalagupa na nagkalakakas na sa mga areas kundi ni naging pagtapik ang ilan ng mga posters po Berlin. Oo. Sige, thank you Kate, Mamandro. Yes, Mong Berlin, para sa pagpangalagad sa bubuhan ng Big Time, Ministro mo Franz Sandro Burgos. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Kapila na nga panabagan sa Department of Environment and Natural Resources. Dapat mangin responsable manadri kung seryoso bala ang mga kandidato. Kagamanap mo na ganang mga supporters nga hindi pag-ibotang sa kuna din lang ang ilang mga campaign materials. May ginatarana lang nga dirang lugar para nga dira ka makabutang sa nga inyong mga posters dira. So, hindi na natin magatagan sa nga dugang pang trabaho ang inyong mga ahensya sa gobyerno because dira na mismo sa inyo ang responsibilidad. Ang mga supporters sa mga sunod ba na sila kung hambalan nga hindi ginabutang sa mga puno sa kahoy o kung sa posta sa kuryente sa baylo o laton para sa mga local candidates nga nibala mga pangalan ninyo dira na nagakilinabit sa mga poste kag sa puno sang kahoy o laton ninyong campaign period para sa inyo Marso 9. Kagibotang ninyo ang inyong mga campaign materials sa mga lugar nga mula na ang gindesignate nga butangan. Hindi nga subong nga palango so sa nga ton nga syudad Luzon do sobra pa ya sa Christmas tree nga nagapanghilam o sa mga campaign na posters. Ang Bacolod City Police Office preparado naman para diri sa pag-implementar sang social distancing. Ilabi na para sa mga magapatigayon sa political rally because nga hindi mo na yan mapaktan kag hindi mo man yan mahambalan kung kay sa mga supporters kaya hindi ka mo yan magkadto. So, kung kaysa, tamo nang isa sa mga challenges nga ang pag-implementar sa social distancing hindi ma-implementar, hindi mapatuman sa husto. Tanon malang biya sa mga kapolisan, mga miyembro dira sa task force sa disiplina o kung ano man ang team nga nagpatuman na sining social distancing kaysa pagkadamo-damo man sa mga supporters subay lang. Amo ni subong isa man sa mga pagpanghangkat because nga ginalaw man na diri ang face to face pero mayara lang sa mga limitasyon because ang COVID-19 pandemic. Tamo tuwa hindi pwede mga mag-selfie na dira o kung maglapitan na yagid pero kung ang tawon mo ang mga kotura na ta kibit balikat lang. No, importante nga makapalapit gidya sa kay tangla kag plado na gidya nga mo na gidang iyaya nga pagapilion. Kita nyo sa mga litrato na to no, sus nagabalas lang nga tawo. Aba na sila nga nila nga why na COVID ako na tiyempo eleksyon mo. Diba? Why na sang COVID ako na tiyempo eleksyon. However, padayon sa gapon na dre ang panumdum sa aton sang mga otoridad nga sundon ginato ng minimum health protocol. Ang iban na dre banwa nakapatigayon na sang mga pagbisita sa pila ka mga LGUs para nga at least bisa na paano mapabutyag na nila kag mapahibalo na didtong ilayang mga plano. Ini gani makapakita sa ilang mga supporters. So kung sa mga ginapangluyagan nga mga pumuruyo o kung mga botante because nga tinagahilapit na ang adlaw sang piniliay. Kumusta ang preparasyon sang Bacolod City Police Office? Bobo Grace Lynn Labaton sa report. Kamin. Bomberlin in assistance sa COMELEC, no, Commission on Election, ang syudad sa Bacolod, ang preparado na binagay Bomberlin ang aton sini
ng mga kapulisan sa Bacolod City Police Office sang naligad pa nga mga aktibidades nga iyan sang COMELEC Bombardier o kung may bahin sa sining palaboton nga eleksyon ang mga kapulisan ta ang wala gid ga-upset no o kung ang presensya sa nila maayo gid Bombardier kag according sa ila sini nga spokesperson kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga ang tanan-tanan nga gina-request sang COMELEC Bombardier ng mga do's and don'ts nga dapat maintain gid no himo ina sang mga kapulisan kag ang ila sining mga deployment wala man sang problema ang police visibility Bombardier no ang gintabasog pagid kag ang aton sining mga kauturan ang gina-remind din sa aton sining mga kapulisan kay lenient man ni Bombardier na sa mga kapulisan bisan nga ang presensya nila bakod din no so gina-remind din nga hindi magpasaway kay lain ng Bombardier ang presensya no sang isa ka kandidato kung magkadto diri sa syudad agi sa Bacolod no ang mga supporters ya nagabantay na lang na sa ila kasi ang aton sining mga kapulisan amo man Bombardier so ang mga pagsunundan no mga guidelines sa COMELEC no may dugang pag sila Bombardier ang mga kapulisan ta no naga-meeting man may coordination man kag ang ini nga campaign period no amo ning panugod nga adlaw so ang mga damit dala sa mga kapulisan sa Bombardier no na ready naman may pulo tanan ka mga bag-o nga mga patrol cars no magabulig sa paglibot sa mga tagsa-tagsa ka mga area sa syudad sa Bacolod labi na gid sa mga natipunan bala permi no sang una or traditional nga mga lugar na tipunan kung may pag-rally pagkampanya Bombardier so amo ni nga isa sa mga bulig no nga hamba kagid dala Bombardier nga ang police visibility ara gid no especially diri sa aton nga syudad wala daan nga kauli ang syudad sa Bacolod sa tion sang pagpangampanya Bombardier kag amo gini ang una gina-visit no sang mga kandidato no nga ari diri sa nag-occidental o kung sa ibang pagiging bahin sa mga service Bombardier. Okay, Mamo Grace. Ay sabi na dahil sa mga ginapaabot nato ng pagbisita bala sa mga kandidato, tayo syempre todong suporta dahil sa mga supporters. Medyo mabulabudlay na patuman ang social distancing. Mabulabudlay kay Bombardier, no? According kay Police Lieutenant Colonel Gabana, pwede man sila ka tipon-tipon, but ang social distancing Bombardier, mga minimum health protocols, dapat gid nga i-obserbar, no? Sa akong Bombardier, ano na lang siguro, no? Idumili, bala ang tawag, bala nga pagtipon-tipon sa schedule sa una. So, siguro nga ito nga mga kandidato, makapanumdo naman kung ano ilay ang mga strategy, no? Nga nagasunod bala sa do's and don'ts Bombardier. Okay. So, Bombardier, pamatian ta ang kayag sa spokesperson sa Bacolod City Police Office, nga si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Pag-start ma'am sang COMELEC nag-start na kami sa amo nga preparation, dali in-maintain na lang namin. Dasal makulat na lang kami sa mga request sa COMELEC in relation sa kwansang pagsubong na adlaw sa iyaka national campaign. Nangyari kita ang nasupa na pandemic. Anong mga dapat himuon based sa mga kauturan na grabe din ang suporta sa mga kandidato? Mali ipakwantagin sa ila nga i-encourage tagid sila nga dapat sundo nila ang minimum public health and safety protocol. Ay tungod under pakitagyapon sa COVID-19 pandemic. Pero sir, pwede na sila sir tipo namin sa kagrupo, but ginasunod lang ang mga protocol, pwede lang yun, no? Pwede lang yun, basta i-observe lang yun nila with the clearance mismo sa EOC. Okay. Sir, kung may ara man bing maglapas sa nga mga kasuguan o kung mga guidelines na patuman sang COMELEC, anong paghimuon sa mga kapulisan sa atong mga kauturan?
Kung may paglapas in relation sa community protocol or guidelines, natin mahulat gid kami sa kwan sa COMELEC, bisan protocol in flagrante delicto or pag hindi sila nga nag-violate, among gid na pag-actionan. Okay. Sir, ano nga ang imo sini nga mensahe no sa pagasugod sa ning campaign period, especially sa mga bakulod no, sa mga grupo nga aktibo ket sa pagsunod sa aton sining mga kandidatos. Sa ating ginakwantano nga ang atong mga kauturan nga nagasuportar sa ilang mga kandidato nga kung mahimo sundon talang gid ang COMELEC guidelines as well as man ang minimum public safety protocol, and kung mahimo kampanya lang sila sa ilang kandidato nga hindi na kilanglan lang nga hinanay sila sang sa pihak man nga mga supporters kay isa na ang problema dira sa sobra nila kasuporta sa ilang kandidato nga nagabangigay sila sa iban man nga supporters sa pihak ng grupo. Ang police visibility to, sir, wala mang problema? Ang police visibility ara gid mas na gimpapag-on ang police visibility kay tungod na madamo na subong ang ato nga mobile patrol nga ara nagabibot sa syudad sang Bacolod. Mamugo, Grace. Yes, Marlene, no, dasig sang mga inadlaw ay nakita sa atong offering sa campaign period. Ulang taon ta sa COMELEC Kanban pa lang damo na nagabayolar Election period. No? Yes. Pila na ganit diri sa aton sa Negros, nagligad to 18. Nadugangan na pagid subong. Yes, so Marlene, last time I checked to 22 na violate. Yeah. Karamo gid. Although tinaya patimaan nga basikon na agresibo bala kag aktibo man ang diri mga kapolisan ta sa pagpatumba na sina Bombo Grace. Sa iba na dito, tiba sila man sila may nadakpan kay wa man sila naga-checkpoint. Pero ang atong sining mga kapulisan sa sining campaign period, Berlin, makasalita nga magpakita sila sa ila sining mga kusog. Kag ang nila siniman nga ka-alerto wala bang Berlin kay napapaktaan masidrik lang sa campaign period marimalaso kita. Iban nga danad dara mga national candidates ni wala o kun sa local man. Kay sila pa na nagauyat sa nga cellphone no, Bombo Grace para sa groupie. Groupie or selfie. Yung iba na dara sila pa na matanyag nga silang mauyat sa nga camera. Pero kung hindi na siyempre kampanya, bisan pa gani mamugno, doon gani ka pamugno. Ari mo, Merlin, sayan ta, compare sa balasang nga campaign period, kagasubong, no? Makapalaman nga sa makusuran, makomento naman sila mo sa aton sa mga ibalita, no? Ang mga utod na kataan sa social media, Berlin, ka mga absikid. Kita, sikid mag-criticize pala. Mugid eh. Kaya mo ni balantayan na to na. So, kung din man sila yung magabisita, subong, may tagsa-tagsa naman na mga nakaplano. Mga motorcade, bala, Bombo Grace, kung na pwede, pahagan-hagan nila, kay man na puwerte ang pagpugok sila sa trapiko. Yes. Berlin, pag sa mga gina-anticipate naman, no, bilang residente, di sa syudad sa Bacolod, o kung nga biyahe ng Berlin, sana sa mga matuga nga problema naman natin, o kung pag-suffer naman natin, no, kung may mga motorcade ng iba Berlin. Sige, thank you, Gate, Bombo Grace. Yes, Berlin, and it's si Bombo Grace Silvaton para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, as a radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. So, manisig panginlaman lang sok-sok sang face mask and hantay ang face shield diri medyo bulubudlay na. Especially na kaginoot nga na nag-fagib lang imo yung panulukan. Kag
magsunod lang sa may social distancing. Kung hindi man naging importante, hindi na lang magkadto. Ay labi na subong nga di mayroon pa sa coronavirus. Kagapila sa mga kotoran natin wala pa nakapabakuna. Nga muna naman nga nag-simpon man na sa mga fully vaccinated. 33 minutos sa nakalikad sa atak ng kalasan Wabal sa agad. Kulabo sa nang ato nga tiyampo diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Ug na nagkatabwas sa maman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong lagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!